Sa number 8, humalin sa prutas, utan kag iban pagid nga organic products sa karon na nasalida sa North Capitol Road sa pagbukas ng 16th Negros Island Organic Farmers Festival. Mga local leaders naman nagpabutyag sa dugang nga suporta sa organic farming. Yaring report. Ginpamunuan ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson upod ang mga lideres kag mga stakeholders man sang organic agriculture kag Terra Madre Visayas ang pagbukas sa mga booth sa North Capitol Road. Mga organiko nga produkto hindi lamang gikan sa isla sang Negros kundi pati na sa kaiping nga mga probinsya ang nakasalida. Sa programa, ginsiling ni Lacson nga isa ka holistic kag sustainable approach sa mga agricultural practices ang masaksihan sa sining Negros Island Organic Farmers Festival. We must also address questions in mind of some. How will organic farming affect food production? How will it impact the profitability of our farmers' business? These questions underscore the role of the government and stakeholders in providing adequate support and opportunities to our farmers. We need to empower and enable our farmers, making it our primary goal. Ginsiling naman ni Bacolod Mayor Albi Benitez, igaduso sa syudad ang food tourism bilang attraction sini. Wala man sa white sand beaches kag iban pa nga lalagawan ng Bacolod kaangay isang ginatanyag sang Negros Occidental, pero pwede ini nga mangin go-to place para sa mga food explorer. Ang syudad suno sa iya nagapabilin nga main consumer sa probinsya. I'm very happy if we can be part and if Bacolod can promote the slow food industry together with, of course, what's being celebrated today, the organic farming, which has already been the stand and the practice of Negros Occidental. We are trying to be a province that is promoting organic farming because we believe in healthy diet. Lubos naman ang suporta sa organic agriculture kasubong man sa slow food community ang ginpabutyag ni Victoria's Mayor Javier Benitez nga chairman sang Young Elected Officers Network. Bilang huben nga leader suno kay Benitez, dapat inganyuhon man ang mga pamatan-on sa agrikultura. Dapat suno sa iya himuon ng farming nga cool, smart and sexy. 2024 budget for Victoria City and its earliest that it's ever been passed on November 6. And we have increased the budget of agriculture by 3 times. 3 times. Because we believe that not only the increase of prices because of inflation, we need budget. No, we're not just saying, we're not just having words and lip service, but really in action. By increasing it by 3 times, we are increasing for production. Magalawig tubtub sa Nobyembre 19 ang 16th Negros Island Organic Farmers Festival.